Isa ka funeral home na biktima sang budol-budol sa Oton, Iloilo. Suspect nakuhaan sang CCTV camera. Si Zen Kilantang nakatutok, exclusive. Nagalalain si Marjorie, sekretarya sang isa ka funeral home matapos nga mabiktima sang budol-budol sa poblasyon South Oton, Iloilo sa diin nakuhaan pa sang CCTV camera. Sa panaysayon sini nagtransaksyon ng babae nga ini nga ginkilala kay Daddy May Sera sa iya nga ihaya ang iya himata. Nagpahayag ini nga ginahulat lang sini ang iya utod nga yara sa bangko agud magkuha sang kwarta kag nakabunggo pa ang salakyan sang iya bana. Naghulam ini sang kwarta. Siling yatihan, pila nang ginasukot sa imo, hambalya gina. Siling ya by day na lang natanan para wala ta problema kay boss ma-flight ta, i-hold ang imo license paano na lang na. Nya kung pilada na pangayo tagain na lang na, munabi hambalya gid sa akon. Sige lang man ko pamati sang ilaya ginistoryahan Nagsalig naman si Marjorie sa babae nga ibalik ang 1,000 ka peso apang naabtan lang sang hapon wala gid nagpakita. Maulam 700 min ko ma'am wala amo na ni kwarta ko gid bilog 1,000 wala ko change. Amo na to gindaho ko na sayang 1,000 kalibo. Gilayo naman sini nga ginpablatter sa Oton Municipal Police Station. Nahibaluan nga madamon na sang nabiktima ang suspect. May panugyan naman ang otoridad sa mga residente. May pakilala sa inyong tao nga hindi inyo kilala, mahula man sang kwarta o whatever condition dira, hindi ka mo dali magsalig kay mga basikon mga bulol-bulol nga grupo ina. So maghalong gid kita. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.